Isa ka minor de edad nga estudyante nakuhaan sang pin gun. Sang ini nagpatunga sa inaway sang iya nga nobya. Gindala sa Police Station 10 sa Barangay Handumanan ang isa ka minor de edad nga estudyante sang isa ka pampubliko nga high school sa Barangay Feliz sa siyudad sa Bacolod. Ginreklamo ang grade 8 student matapos gintayaan sang pingan ang estudyante nga grade 7. Mga parents, ang ilang mga bata, before magaling sa school, i-check gid nila nga wala sing dala nga armas, kaya ginabawal sa magdala sang armas, especially mga deadly weapon. Para sa sample ang pingan, bawal na kay deadly weapon siya. Suno sa panaysayon sa mga saksi, nagpatunga ang suspect sa nakita nga may kinagamo sa tunga sang iya nobya kag ginapatihan classmates sini. Sang nagtinikludan na ina, hinali sini nga gingabot ang improvised nga armas nga ginkakibot sang bata nga babaye. Threat na para sa tanan ng improvised nga mga armas, so gina-turn over na namon sa pulis basta mo na kay budlay. Especially ang problema, may parents nga nagreklamo about sa natabo kagapon. Wala ko mahimo kay dapat kung may reklamo gantagid sang response automatically para masolusyonan ang problema. Suno sa suspect, naimpito ini sang nakita nga may gaaway sa iya nobya. Butang ngayon si gida ini nga nagpatunga, dalagabot sang ginadumilian nga armas. Ang focus ta kasubong kung anong obra ta, ubraon ta. Kung eskwela ta, dapat eskwela kita. Kaya para manajapon sa aton. Ginatutukan sang barangay ang mga katulad singa insidente bangod sa nagluntad nga kinagamo sa mga kabataan sa barangay. Kaya nalipay man ko sa support sa Station 10 naton kay ara dang ilagid nga suporta, no? Ara sila adlaw-adlaw kag hasta mag-agagid may posting gid sa amon sa bangga, galibot sila kag may naposting gid sila nga police tra. Ang minor de edad ang taga barangay Mansilingan kag ginahibalo na sang kapulisan ang background sini.